Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong, tawag siya Egoist for Men. Iyan ni siya ni Chanel. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de toilet ni siya, butang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang nga makahoy nga cinnamon. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga pa kasi is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have Brazilian rosewood, coriander, Sicilian mandarin, kag mahogany. Ang Brazilian rosewood, bastante na siya kag mabula kag makahoy nga nota. Tapos coriander, matamis kag swabe kag makahang nga nota. Sicilian mandarin, matamis nga citrus kag mahogany nga mainit kag bastante nga may pagkaduta nga kahoy. Kag for the mid, we have cinnamon, damask rose kag carnation. Ang cinnamon, matamis kag mainit nga makahang nga may pagkapulbos nga nota. Tapos damask rose, matamis nga bulak. Tapos carnation, nga makahang nga mabulak nga nota. Kag for the base, we have sandalwood, tobacco, vanilla, leather, amber, kag ambret. Ang sandalwood, oriental nga kahoy. Tobacco, nga bastante kag mainit kag matamis nga herbal nga nota. Tapos vanilla, pampahumok. Leather, paha kung simutan. Amber, pampainit. Kag ambret, matamis nga mabulak nga nota. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So naman, bye-bye!